Kamo nagapamate sa Kuskus Balungos. Sa NYGC, Blind Drama. Sa ASFM, gaupod kay Papa Mel. Kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong, kag Lolo Miloy. Magpamati na. Wala magsadya ka. Wala magsadya ka. Kuskus Balungos sa radyo. Sa barangay namon may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Kuskus Balungos. Hello! Hi! Sa tanan nato yung mga pinalangga nga mga suki sa kahanginan. Welcome na kamo sa programa Kuskus Balungos upod kay Miss Catherine. Kag syempre, ako naman si Papa Mel. Ari ng inyo programa nga magahatag kalingawan kag kasadya para sa tanan-tanan nato yung mga tagpalamati. Welcome na kamo. Ini naman ang inyo Kuskus Balungos nga magalingaw sa inyo tanan. Upod sa aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan. Assistant Station Manager, Elsie Palma Singguay. Ma'am Elsie, mayong aga. Kag syempre, ang aton upod sa technical side, Ka-ES Noel Bugna. Ang aton gwapa nga program director, DJ White Rose. Kag syempre, hindi na naton pagpadugayon, Siyempre, nagadali na ni sila. Ang aton nga mga lolo, Lolo Ilyong. kag lolo Miloy. Pasok! Para ila kunod Kuskus Hello! Para Miloy, maayong adlaw siya mo, maayong aga sa aton yung mga pinalangga nga matag palamati. Welcome na kamo sa aton nga pagpangalagad. Doon newscaster man ko para Miloy. Daw kaunon mong mic. Doko, hindi namin subong ang kondisyon mo para Miloy. Doon nag-DJ tingog mo, doon naglainaw. Balan mo ako, nagkanto ako sa lugar sa diin na may katawhayan ako. Aba, ahay. Maayong aga gid sa tanan, nakapasalamat na bala ka mo. Sa sining nga aga nga, bisan paano, nakabugtaw kita para Miloy. Amo ning pinakadako nga gift para sa aton. Di naman ta, sulit lang ta. Oo. Pero kinaglan ta di ihambal nga dapat kita magpasalamat sa Ginoo sa kada adlaw sa aton kabuhi. Yes, kaya siyempre sa Bando Subong, buwas masimba naman kita Premiloy. Hindi gid pagkalintan ang magsimba kada Domingo. Bahala anong sitwasyon, no? Simba ka prelyo nga? Yes, Premiloy. Amo gina dapat. Kay bisan ano kita kapigado, ano kabudlay sa aton pagpangabuhi, damo kita problema. Kinahanglan gid dyan naton magsimba Premiloy. Igambal gani iban, di damo magkusala galing. Di masimba pa ko. Amo na gani ka masimba ka para magjutay. Na, isang paano makapangayo kita sa kapatawaran. Kaya ang bilog na si Mana, Premiloy, ang anong kadlaw, aton man. O, pinsarabla, anom kadlaw, sige mo pakasala, isa lang kadlaw simba mo. Na, Wala. amo na siya kung kaisa nga hatagan gid naton niya sang panahon. Hindi kita ya mabilib nga adlaw siyang Domingo, taho ga trabaho pa. Mabilib ka nga sa tani ini nga Domingo, may obra pa sa promas gin pasulabi niya Premiloy ang magsimba. Amo na yung pinakanami gid nga magpasalamat gid kita permi. Kay mayong aga gid sa tanan-tanan kay Nanay Tasing Posadas, Nanay Muray Habilosa. Buga pamati gid sila Premiloy. Yum-yuhom gina siya. Oh, gayom-yuhom si Mami Flor gapamati man nagbukal na to kunong iya ininit. Kay Madam Nene, no, gapamati man sa aton si Madam Risa Batapa Villegas. Kag sa tanan nga mga tagpalamati naton dira sa may Baliadolid kay Ma'am Grace, mayong aga. O diri sa Kabankalan kay Ma'am Roslyn kag kay Ma'am Munet. No, mayong aga gid sa inyo tanan-tanan. Kay Engineer Imbang Premiloy gapamati man sa aton. Thank you gid Engineer, no, kay nag-subscribe gid siya kuno sa aton nga channel Premiloy. Salamat gid sa tanan-tanan nga subscriber sang NYGC Premiloy, no. Bantayan ninyo. Ano na ubo ka na Premiloy yaw? Buto siya nga nagpalayo ko sa mic, kaya pasibla maglabog ang microphone. Grabe naman ang ubo mo. Kaluluoy ang microphone sa ESFM. Pero habi mo hindi nami subong ang simpo, nagaulan, gainit. Nakita sila nga nagaway sa merkado. Baw sang Lunes Premiloy, grabe gitong kakibot sang halos kalabanan. Ang natabo nga linog Premiloy dito sa Mindanao. Grabe. Pasalamat lang kita Premiloy nga diri sa aton wala natabo kay nga baw mabudlayan gid kita Premiloy. Pero ay naluoy gid ko sa aton yung mga uto dito nga naapektuhan man dito sa Mindanao. Wala sang gusto sinamo. Actually, baskog daw siya ang
7.8 galinog. Oo. Oo. Siyang nagligad, ang linog di sa aton, ano tuman, 106.9. Ano to? 6.9. 6.9. Oo. Hay. Damo man to naapektuhan di. Pero subong grabe pag ito yung Premiloy, ang isa ka paspod to. Wasak kuno pod gid mo. Baos na ko ka kanugod sa pagkaon. Oo. Pabati tabla sa ilang natabo Premiloy. Ari-ari. May gamay kami nga ipabati sa inyo. Ari-ari. Grabe ka pasong. Si Lino. Nahuglo na, John! Nahuglo na, John, ang building, Lord! Na, pamatian mo do kaluoy gid ya Premiloy. Hay. Sige lang. Ang himuon naton Premiloy pangamuyo na lang gid kita kay waay gid kita kay balo sang masunod nga mga hitabo diri sa kalibutan Premiloy. Hindi ta control ang nature. Oo. Tanan mahimo ta pro basta nature na gani kontrata Premiloy per tigid ka budlay. Oo, wala na may himos. Ang pinakabudlay kontrahon ang nature kag ang asawa mo po. Ay, muna na balaan ko ba sa iban nga joke bala? Oo. Nga, hamba sa asawa. Uy, nga nagpuli ka. Oo. Ginpapuli ka sa amo mo? Hamba sa lalaki. Oo, ginpapuli ko sa amo mo. Sa amo ko gle. Oo. Ano ang malihaw? Go to hell. Go to hell. Abot silingon ba pakadto sa impierno? Oo, palaing gle mo. May tani kon pakadto lang kay Kuya Hil andan kido okay lang. Go to hell andan ba sito? Base sala lang guro ano niya. Isa ka adlaw Premiloy, may isa ka lalaki nga nagkumpisar. Ginambalan sa Premiloy isang pare. Nga gusto mo gid magkumpisar. Ya oo, father. May duha Nya handa mo na bala nga sikyawon. Handa mo. Handa mo na bala nga sikwayon ang yawa. Abi mo anong sabat sa lalaki Premiloy? Hindi pwede, father. Nga aman. May tatlo na kami abi ka bata eh. Nakita mo? Pamatuod lang na nga asawa yan, lain batasan. Oo, amo na nga swerte mo kung nakapangasawa ka sang mayo batasan. Kag nami nga babae Premiloy. Ako swerte ko sumugya. Nga man? Wala pa ko asawa mo. Pero wala ka bala kabalog ang pinakaswerte nga mag-asawa si Adan gidya kay si iba. Sila gidya Premiloy ang gintadhana Premiloy. Why na iban? Why man mo? Why naman mo do? O sila lang man. Pero nami tiya Premiloy kay nga ginpili gito sila nga duha. Kamalon mo imo nobya. Nga sa kada mo na ko gid pili mo ha. Adi wala ko choice mo. Amo na galing ka buhi nga wala choice. Oh, sa ano na lagi mo pili? Okay ka choice? Ay hindi May choice kita galing kay mas gin choice naton ang kwan ang gusto gid naton sa aton kabuhi. Na, Amo na nga bulos yan. permi gid na ginahambal naton nga kun may gugma ka, kun may luyag ka. Laing gid ya Premiloy ang kabuhi mo nga may paghigugma ikumpara sa inang nag-updanay lang kamo Premiloy. Dapat multiple choice kita. Nga man. Parang nga may one, may two. Na tuloy gid sila singya mo. Hindi Kaya para kung kaslo na kamoy ka na choice. Oo. Pili ka maayo, kilalahon mong tao nga palanggaon mo. Yes. Ika kung din pa ka mo nagpinakasal, dito pa ka mo nagdamo choice. Na amo na da siya. Sige sa ato ni matag pala mati. Di. Subong nga bulan John Bride kuno Premiloy, amo ni kuno nga mga bulan nga damo kuno gapakasal. Baw ka nami Premiloy no. Sige, chat lang ka mo sa Sabon de Prilyo. Kung Oo. gusto nyo nga magpakasal sa amon. Basi gusto nyo mangita sa palamanhon, ari man kami ni Ari man Premiloy. kami, oo. No? Damo man kamo sang ginapangita nga klase sang tao, ari na kami Hindi man kami makahatag sang madamo nga kwarta, madamo nga balay kag duta kag maayo nga palabuton, pero hatagan ka mo namon sang amon pagpalangga kag bugos nga tiyon. Ihatag namon sa imo ang matuod nga gugma. Kag ihatag namon sa inyo ang malaba namon nga pasensya. Yes!
Parimiloy, tamyawon tanay, sang belated happy birthday si amigo naton Tuto Poljan Organia. Oh, happy birthday! Happy birthday, amigo Poljan. Kantahan ta siya, Parimiloy. Oh, sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Kay subong man si kay Paripuloy, no? Oh, ang Gcash na mo naralada. Ika 80 anyos na ni Paripuloy, Parimiloy. Wala na siya. Oh, gulang na gid siya, no? Dugay masungkod na siya. May na gani kay ginaagaw mo na si Basyang siya. Una pa na siya sakod, bro. Sila magkaupo. Abi mo, Premiloy, Aha. ang aton nga programa Kuskus Balungos sa ASFM, mabatian man, no? Sa Wow FM, ang Radyo Latigo. Wow. 104.3, Premiloy. Aha. Wow FM, ang Radyo Latigo, mabatian man ang aton nga programa Kuskus Balungos. Thank you, gid Kuya Hel, kag sa tanan-tanan nga mga staff sang Wow FM, ang Radyo Latigo, kag diri man siyempre sa ESFM. Salamat gid sa pagpalapad mo sa amon nga komunikasyon. Abaw. Gada mo makabati sang tingog namo ni Prilyo at Yes. tingog ni Premiloy lang. Galing na subuan ko, Premiloy. Gaman. Matapos ng aton nga naisyaga joke time drama. Oo, do. Nanataway sa merkado. Tumbod sa Oo. Namo na dasag na imo kung rasa na siya gana. Tapos na. Abi mo Premiloy, grabe man ang effort sa aton nga mga talent, labi na gid ang aton nga mga upod sa barangay. grabe man ang effort Premiloy sa aton nga mga kaupdanan nga mga blind nga nagapadala diri sang ila nga mga entry para nga mag-intra sa naisyaga joke time drama, no? Ang NYGC Blind Drama nagapasalamat gid sa inyo tanan-tanan nga pagsuporta. Bantayin ninyo ang katapusan nga bahin sa aton nga programa, ang NYGC Joke Time Drama. Kabay pa nga naligaw kamo sa malawig nga panahon. Yes. Almost 3 years ina siya. Pagsugod gid sang channel ta Premiloy, amo nang una nga drama. Amo nang una nga nabatian sa aton nga mga tagpalamati nga naglingaw sa aton tanan-tanan. Nagpaihom kag nagpakadlaw sa inyo tanan. Yes, adto nga time wala pa kami effects, dumduman ko pa sang una, pati nga rinula namon gingamit ni Premiloy para nga makapakadlaw sa inyo. Nagsikan pa si Prilyo. Oh. Ibuking mo pa. Pero grabe kalipay namon mga kanaysyaga, mga ka-ES. Sa to nga time grabe ka budlay magdrama ka kay siyempre wala tiya sang recording studio nga aton. Ari-ari panyo. Ipay ko sa baba mo. Kabaho man ni sa panyo mo. Balan mo ko na siya. Panyo na din sa lamisa ni Kuya Gelo. Gingamit na guro ni Preberto. Padayon. Seryoso. Abi mo Premiloy, seryoso nga istorya. Pasalamat kita sa aton nga mga tagpalamati. Labi na gid kay Kuya Hil Andan nga nagabulig sa aton Premiloy kay sang una nga aton drama do. Nadumduman yo sang una aton drama gamon. Ha, din ka makadto Premiloy? Ha, malakat kita. Pero ko siya. Do amo na ino. Why feelings bila Premiloy? Pero subong nakita gid nga aton drama kuno Premiloy may mga improvement na Gintudloan kami ni Kuya Hil mag... Hindi ako masunod na makanto kante. palangga ko siya. Abot. Kaya na yan ako ginahigugma. Katinggil. Pero amo na sa mga kanaysyaga, mga ka-ES, salamat gid sa inyo tanan. Ha? Pero hindi ka mo magkabalaka. Kay bantayan ang maskin pabaskog nga Barangay Naisyaga. Oo. Aray, pamatiin nyo bala ang Barangay Naisyaga Team Song ta Premiloy. Ha? Ipabati naton. Ari na. Tira! Ang barangay nga puno sang kasadya, Barangay Naisyaga may pagpalangga. Amo na! Ang mga pumuluyo nagahang panay, may mga pasaway pero nagahatag kalipay. Oh, kita mo? May ilinaway pero nagapatawaray. Puwerarte, no? Ang kapi
kapigaduhon sarang mapaiway. Naamo na da Premiloy. Kayang paghili ug yon nagaisa sa aton. Bisan may problema pa, basta nagabuligay lang kita. Iwan Premiloy. Kari ka na diri sa barangay na Isyaga. May pagpalangga, barangay na Isyaga. Ang barangay nga puno sang kalingawan. Barangay na Isyaga, may pagpalangga. Ang mga pumuluyo nagahang panay. May mga pasaway pero nagahatag kalipay. May ilinaway pero nagapatawaray. Ang kapigaduhon sarang mapaiway. Kayang paghili ug yon nagaisa sa aton. Bisan may problema pa, basta nagabuligay lang kita. Kari ka na diri sa barangay na Isyaga. May pagpalangga, dali na sa aton barangay na Isyaga. Okay, Parimiloy, no? Salamat gid sa inyo nga pagpamati kay ari na ho. Ipabati na nato ng aton nga mga musika, maging request ang aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Dili gihapon sa inyo paborito nga programa ang Kuskus Balungos. Larga bula, dugay-dugay ang aton nga naisyaga joke time drama magaratsada na Parimiloy. Yehey! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, i-greet lang naton ang Bisaya Blind Drama Official nga nagapamati man sa aton. Salamat gid sa inyong nga pagsuporta. Thank you gid. Para sa inyong mga shout out, comment lang. Sa barangay namong may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Sino sila? Okay, Parimiloy, antis ang tanan. Ginapahibalo nato ng aton mga pinalangga nga mga kanaysyaga kag mga ka-IS. Kung nagapalanakit ang lawas, anong dapat nga himuon, Parimiloy? Ipamasahe. Kung nagapalanakit ang ulo, Ipamasahe. kung nagasakit ang likod, Ipamasahe. nagaalay ang balikawang, Ipamasahe. nagapalamanol ang tiil kag kamot, Ipamasahe. Oh. Kung kulang ka sa tinulugan. ipamasahe. Amo nang pinakanami da. Siyempre, Parimiloy, diin kita dapat magpamasahe. Sa pinakamalapit ka masahihan sa inyong mga lugar. Abaw. Siyempre, kung diri ka sa Kabankalan, pwede ka diri makakadto sa... Lower ground floor, Gaisano Mall, Kabankalan City. Wow! Kag siyempre, anong dapat pangitaon nga masahian? Ang Syra Blind Massage. Abaw, Ayos. korte. Siyempre, ara diri ang aton yung mga masahista, sila ni Maki Paloma, Terebel Paloma, kag ang gwapo honda nga si Mister. Apo ko bla, si Romel Pineda. Abaw! Ari man diri si Toto Emilio Magbanwa. Ngakon man nga apo. Sobrang gwapo na. Grabe ka naman. Ari man diri ang pinakagwapa. Naton nga receptionist si Hana Ariola. Abaw. Gayom-yom, gid sa dayon Parimiloyo. Problema pa ang kalipa. Siyempre, ari man diri ang unique massage. Purok Paglaom, Barangay Bato. Ara dira si Kuya Hil Andan sa unique massage Parimiloy. Kadyo inyo lang. Kag magpamasahe. Siyempre, pwede man kamo diri makatawag sa ASFM. O kon makatext kay Kuya Hil Andan o kon mag-message kay DJ White Rose.
Pwede gid ka mo maka-inquire sa aton sa 0951-6069-696, 0951-6069-696 para sa dugang nga impormasyon mga ka-ES. Unique massage sa Sagay kag Syra Blind Massage sa Kabankalan. Ano man ang panahon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom among magapabakod sa aton tagipuson. Why nagid kita sang panahon para miloy? Aha. Diri na lang gid kutob ang aton nga pagpangalaga diri sa inyo paborito nga programa ang Kuskus Balungos. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa, Audio-Vision Editor Mr. Romel T. Pineda, ariman si Toto Rejan Domingo kag Peter Gabrina. Kag upo diri ang aton bugos man nga puwersa sang 106.9 ASFM nga ginapangunahan sang aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan kag sang aton program director DJ White Rose. Kag ang aton nga kaupo diri sa technical side si paring Noel Bugna. Aba, sabay-sabay. Kag siyempre dason si Mana. Kit anay naman kita diri sa inyo ginasaligan, ginapamatian nga programa ang Kuskus Balungos. Ako gali, si Lolo nyo Miloy. Kag ako naman, si Lolo ninyo Ilyong. Kaupod kay Miss Catherine. Kag Papa Mel. Madamo gid nga salamat. Bye-bye. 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 ASFM, ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes occidental, our voice is clear. ASFM, your friend always with you.